Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, mayong hapon, kag mayong hapon tagit. Sa itang mga palangga ng mga tagpalamati, yes, magaluumon, nga kahaponanon para sa inyo tanan sa kutob sa malabutan sa sininga programa This Is My Life. Para karon iya nga edisyon sa This Is My Life. Tito Wilma, Huwebes nga adlaw, September 16, tuig 2021. Kadasig sang mga inadlaw nga nagaligad, di ba? Yes, so, ugid pero ti magluwasi na, tingatong ng panahon, nagapangasubo, man titawe, di ba? Nagapangasubo, ng atong panahon, pero hibaluon naton inakman karon na dugay-dugay. Relax lang dira sa iton mga palangga, mga tagpanamati nga aton magpapangamusta sa inyo sa kutob sa malabutan. Sa aton paglingaw sa inyo sa sininga hapon, of the night kita tugtog technology stress, of course, dira sa inyo mga radio, yes, 684 kilohertz. Aton pagpangamusta sa inyo. For sure,
Pulo pa huway na iya. Iba nagapiyong-piyong mata. Ibang gadula-dula na ganyan mo. Wake up! No? Biyay na si Tito We. Yatog-tog tek na stress. So, sini nga hapon. Kag siyang siman sa mga nag-upod sa itong dara sa ila sini internet. Sa ila sini live. Ara kita sa Facebook live online. Nag-upod sa kamodera. Open na lang kita sa tog tek na stress. Ara lang sini. No? Action Radio Bacolod 684. Pwede man kamo dira makapadala sa inyo sini nga mga comments, greetings, pero minira niyo lang para nga mabasahan na nato ng iban, ha? Okay, pangabay lang na. Pwede man kamo dira ka-like, ka-share, para man malipay man kita para sa inyo. And of course, magluwas na ara man sa YouTube, no? Pwede kita ka-off the night sa YouTube. Search niyo lang Action Radio Bacolod Live or Action Radio Bacolod, This is My Life of the Night kita. Kaya sa mga natipon man ng mga balita, especially sa Amon News Center, 24 hours a day nga mga updated nga mga balita. Ara alert lang kamo, pwede kamo dira ka check man sa among sini website, pwede kamo ka log in sa www.actionradiobacolod.com.ph. Okay na dito we ato naging man mabatyagan subong ang kabugnaw sang panahon, ang katugnaw sang panahon, hingalit nga magasilag si aring adlaw pero hindi gid manigar. Ara na gid man kay ti ang pag-asa nagdeklarar nga gid man lang niya, no? Ma-experience na to nina by fourth quarter of this year, maging fourth quarter, October, November, December. Mabatyagan na natong gid ang maulan-ulanon kung mag-umuom naton nga mga kalangitan. Okay? Yes, Tito We. Mga updates man naton karon nga adlaw nga aton magidulong sa inyo, magluwas sa dalagan sa aton panahon ining aton man ginapangatubang nga pandemic sa karon ng COVID-19. That's why nga padayon man kita nga nag-remind, nagapahinumdum sa inyo sa aton sa mga health protocols. Mga anak hinay-hinay kit tungod sa kadamo na subong sang apektado. Magluwas pa gid ang aton mga hospitals, apektado naman, nagabatsyag naman. So kita ang maghalungkid, hindi na kita magdugang pahatag servisyo kag problema. Halungay nato ng aton kaugalingon kay dako na ina nga bulig, no? Para iya nga mapahagan-hagan ining pandemic na ini. Kag syempre hindi man mabutang sa itan-ita lang aton bilid ko na kabuhi paamo na kaya. Pinahanglan lang kita, no? Kag sa aton man nabasahan nga balita, nakuha man nga balita nga may posibilidad, magalapot pa sa 40,000 kada adlaw ang kaso sa COVID-19. Sino nagpabutyag sila, sibayon na naton. Kag nakakuha man sa atensyon ni Tito We, nabasahan na itong kaina nga balita dito sa bayan sa Bicol region. Kasakit pamatian ang atong mga laksag, mga baby. Dito iya sa Bicol region, anong kalaksag mo napatay tungod sa COVID-19. Kag ina ang atong man mahatag and then may ara pa gid we hindi man malikawan despite sining pandemic ang ginatubang naton, hindi nagigya mapunggan man nga naghilapit ang eleksyon, di ba? So ang filing sang mga certificate of candidacy baluon pa man abi sa COMELEC abi karon kung ano ang ila sini update na tungod dira, no, san on ini san man ang campaign period na paano man na kaya sa aton mga kauturan, bala nga nagkululuha sa nagpa-register, kag nakakuha na sa ilang national ID, ay ang aton sini Philippine Statistics Authority, may araman sila pahanumdum sa publiko, sa aton. Na kung pwede ay hindi nyo man dira pag-i-expose or hindi nyo man dira nga ipaila-ila ang inyong national ID sa social media na kunya baluon man naton. Kaya siyempre bantayan man ang sulat nga atong pagbabasahon sa siningang hapon. Kaya ang ato naman informasyon, no? Nga mapaambit sa inyo ti kayong lawas, kaya doon na namian sila, kaya react sila. May tanong ka mo da nga bugnay, amo na yung native nga berry niya sa Pilipinas, no? Isa ina ng bugnay. Ano man ang mahatag sinang bugnay? Namit man ang bugnay. Basta itong siya magluto. Tamis na sa siling niya. Pero may aslumang may tamis na. Atawa. Kaya syempre, ang aton man kalingawan kag sa kahapon, lingaw-lingaw lang inang paghahatag natong sa inyo mga zodiac sign para sa inyo man horoscope adlaw-adlaw. So relax lang kamo dira. Sa dalagan sa aton panahon karon nga adlaw halin iya sa pag-asa,
ti may ara subo nga gina-monitor ang atong sinipag-asa ang low pressure area na nagaupod ini low pressure area sa Intertropical Convergence Zone o kon ITCZ nga mabatsyagan sa bahin sang Palawan, sa bahin diri sa Visayas, kag Mindanao, amo inang forecasting pag-asa kainam, na ginabana-bana man nga yara iya ang low pressure area nga ini sa 135 kilometro sidlangan aminhan na sidlangan sang Kian Eastern Samar. Kag syempre ara man nagaupod sa LPA ngayon ng ITCZ. Sabay naman sa Visayas kag Mindanao, pati na sa Bicol region. Nag-experiensya kita sa magalumon nga kalangitan, lapta-lapta man nga mga pagtupa sang ulan, hingalit, balaga pangalit. Mayara man mga pagpanag-uob sa pila ka bahin, ay nadulot man sa ITCZ, low pressure area. So, kinalan halong-halong man. Kag iban pag ginabahin sa nga itong pungsod, may pagulugal tugtog magalumon nga kalangitan, may ara man panalagsa nga pagpanalitikag pagpanag-uob. Di ba? Okay. Na-mention ni Tito Wilma ang Western Visayas kainawan was sa Western Visayas upod na iyang aton lugar diri sa Dakbanwasang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental. Pilaman ka probinsya dira sa isa sang Panay, kamusta lang da sa inyo? Pamo ka na sa isla man sang Gimarasnan. Ano na yatawa, or naga-experience man sila sa magal-uman nga kalangitan. May mga lapta-lapta mga pagtupa sang ulan tungod ina sa low pressure area man kag sa ITCZ. Ang ato naman nga hangin na mabatsyagan, mahuyang tugtog kasarangan man. Kami kung may dupoy-dupoy sang hangin kay mabulubog na mo, di ba? Yes. Ang taob, ang taob, kainas ang kaagahon, alas 5:10, kag dugay-dugay nagapahunas na ni kay alas 3:02 hunas ng kadagatan sa aton iya sa Kupan. Siyaring adlaw ti kaina aga pa alas 5:33 ang aga, magatunod naman siya karon alas 5:44. Ang temperature range ng atong nabatsyagan is from 26 to 32 degrees Celsius. Pero sa karon ara mabatsyagan naton sa siniiyang nga tion mabatsyagan naton 29 degrees Celsius. Tailo kita sa pilaman naton ka mga updates dugang nga na-mentionar ni Tito Wilma sa dalagan iya kada adlaw sang kadamuon sang panibag-ong nga kaso sa COVID-19, may posibilidad nga magalabot sa 40,000 kada adlaw kung pwede lang no hindi lang tani no knock on wood no. May posibilidad nga magalabot sa 40,000 kada adlaw ini mga bag-o nga kaso sa COVID-19 sa pungsod sa katapusan sang Setyembre o kung sa pagsulod man sang bulan sang Oktubre. Tungod mataas sa gihapon ang positivity rate sa mga na-test na nga individual. Inabasi man sa pagbanabana sang University of the Philippines or UP COVID-19 Pandemic Response Team na suno sa ila wala pa dira nalakip ang mga wala pa nahibaluan nga mga kaso, wala pa ma-report kag ang mga ara na mga nahibaluan na sa mga antigen test kag nagapati man sila no, especially paagi kay Professor Jomar Rabahante, ni Professor Rabahante siling niya nagapati man sila nga mas nagakadapat ipatuman ang granular lockdown sa pungsod sa pag-away sining pandemic nga ini kang salapnagon nga lockdown. Tungod sa granular lockdown sunod sa iya matarget gid siya ang mga lugar nga very high risk, very high number of clusters. Amo na eksplikasyon ni Rabahante. Kaga ang ginpamutsyag naman sa UP Octa Research Group paagi kay Dr. Guido David siling niya medyo nagnubo-nubo man no ang reproduction numbers ng COVID-19 dito sa bahin sa Metro Manila. Kami ara na lang 1.34 ang reproduction number kumpara sa 1.39 nagligad na semana. Ang reproduction number amo na siya nagatumod sa kadamuon sa mga tawo nga posible malapnan sang isa ka pasyente sang COVID-19.
sa karon hindi gid man naton manigar kay bisan diri gani sa aton ang kaso kadamo, no? Ang aton mga health workers nagapangampo nagareact. Ang mga hospitals naton lang tawan niyo bala kung ano nagkatabo na. Di bala? Ang naanuan ko ginatandog ko dito sa Bicol region, anong ngayon kamuang-muang sini mga babies nga ini, mga lapsag nga ini, anong gidya mo ka mga lapsag ang napatay tungod sining COVID-19 sa among region? Ang naka-record ang Department of Health Center for Development sang Bicol sang pagkapatay tungod sa COVID-19 sining mga lapsag nga ini. Kag ang abi ninyo ang pinakabata gid sa mga lapsag nga ini nga napatay 1 month old pa lang. Kinsa na ba lang at pasubo arang baby ara lang nadagigigda ginapadidi sang nanay ginapainisan ang mga bala. Kag may ara man nga na record sa mga probinsya sang Albay, sa may ara man sa mga Camarines Sur, sa Masbate, Sursugon, sining mga kaso sa mga lapsag nga nagakapatay tungod sa COVID-19. Amo na kita wala makita unsat sa pahanungdong sa atong mga palangga ng mga tagsalamati. Ha? Okay. Sa inuhan, tabala ang hindi naging mapunggan, nga nagahilapit na nga eleksyon. Mabatsaga na nato nang matamat nga nag-iinit. No? Medyo mapaang-paang. Hindi na mapaang na tayo kung sa mga warm na, mahalin sa bugnaw, hasta nga amat-amat na, kaya dugid ka mag-init na mo. And kaya ang Commission on Elections, instead nga sa main office gid sang COMELEC, pati gayunon, ang filing of COC para iya sa mga magapapili sa national positions sa maabot nga May 2022 elections, gin-consider nila nga imbis dito sa head office at gayuno na lang sa isa ka tent sagwa sang isa ka hotel sa Pasay City. Dira sila magapatigayon sa pagsumiter sang COCs or Certificate of Candidacy sa bulan sang Oktobre. Amo nang ginpabutyag ni COMELEC Executive Director Bartolome Senopus Jr. Rason, hindi pareho yan sa COMELEC office sa may Palacio del Gobernador sa Intramuros, Manila. Kaya dira yan mangin open, no? Bukas ang mga puwertahan sa mga tent. Kag may nagakaigo nga ventilation. Kag may ara man nagakaigo nga mga space nga tululungaon na para sa mga magapadalagan bilang presidente, vice-presidente, mga senador kag party list na ina bilang paghalong man suno sa iya nga matabo posible, no, nga makaangkon man sang linatunay sang COVID-19 ilabi na nga sa mga nakaligan nga mga okasyon ginahimo iya nga daw piyesta, no, ang pag sumiter sang COC sa mga kandidato kasi mga supporters ara mo, no, nagadagsa iya na kag samahin naman sa mga lokal iya nga magapapili, tagaan naman sang COMELEC sang authority, no, otoridad ang mga lokal nga opisyal sang COMELEC nga magpili, sila man magpili kung diin nila gusto pati gayunon ang submission sa mga COCs sa mga lokal iya nga mga kandidato. Na kaya ang asan utawi na ang filing sang COCs na talana sang COMELEC Oktobre 1 tubtob 8. Ang campaign period mag-aumpisa Pebrero 8 tubtob Mayo 7 to 2022. Nan amo ina siya Tito Wilma. Si at least may ara tagamay man sa nagahilapit ni eleksyon. Kag ari ho nakaparegister na kamo sa national ID kasi ongoing pa na sa subong mo na may reminder sa mga nakakuha na kagara na sa ilang national ID. May pahanumdum ang PSA or Philippine Statistics Authority, hindi niyo pag-i-post or hindi ninyo pag-ipaila-ila sa social media ang inyo national identification card para malikawan sa ila ang anuman nga pagpanginito or anuman nga scam.
siling ni PSA Assistant Secretary Rose Bautista nga ginamonitor na sa ahensya ang mga tao nga mag-post sang ila sini national IDs. Nga please lang, hindi ninyo paghimuain na. Ang aton ID is something nga dapat ginatago kag wala ya gina-expose sa fraud na tragas nyo na paandam sa PSA nga ibutang lang sang publiko ang ila kaugalingon sa kamot sang mga manog ilan o manog tunto na manog pamintaha bala. Okay, so far sa record sa karon may 1.7 million ka Filipinos ay nakabato ng sang ila national IDs, ang iban nagahulat pa. Okay, tawe, 1:57 Action Radio Philippine Standard Time. Inaman na nga itong sa mga updates sa karon iya nga hapon. Sa aton anay dira mga kauturan, sa mga kauturan na itong dira nga nagakinanglan man sa mga preska, mga matahong nga bulak, personal man o kung ano man yung mga Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanan. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pambudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Pagkolon kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palanggan.
Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kita. Damian si Tito Wilma sa mga nag-upod sa ito niya sa This Is My Life, na. Ara, nag-upod sa itong sininihon online. Philip Ken Alonso, guys. Salamat, good afternoon. Kamusta na sa imo? Si Eden Villa Luna Trucio. Edin, good afternoon. Thank you, kids. Si Tito Eric, salamat man. Kag, yes, si Melili Oligo. Si Heaven. Good afternoon, salamat. Ma'am Elizabeth Maleka Gamala. Nag-upod man sa iTunes Live. Good afternoon, Ma'am Wilma. Stay safe always. God bless everyone and more power. Hambal ni Ma'am Elizabeth. Kag Vincent Chavez, salamat. Good afternoon. Stay safe man and healthy. Tita Wams, mayong hapon. Sir Alex Montesa, gaulan-ulan. Man to kuno sa ila. Christmas time is here. Tita, okay. Oh, so proud. Okay, thank you, good. Sherilyn Otto Javier, good PM, Tita Wams. And to all the listeners, napatamyaw ko, Tita, sang happy birthday for my cousin and her husband, Pearl Lucasan Dumingsil, and Remy Sagusyo Dumingkel. God bless and thanks. Malumina, mayong hapon ko na Mizwe. Nag-upod man siya online. Mayong hapon lang sa ila ni Mrs. Alvarez sang Ramelo Village, Barangay Tangogkag sa Pamilya Rifuela de Lagdon, sang Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. From Sir Alex Montesa, you got this. Okay. Sir Mileli Uligo, salamat man, Ana. Christine Minyas Villalobos, mayong hapon, Tito. Monitor lang kami dali sa may Barangay Pandanon, DSB, tawe, nami, kaayo, tingo, nugayan ako na ni sir, pinakamabuot sa action, kag nami, but, wala mo pa ko bala na kilala personal. Well, anyway, thank you so much, sir. Live sa Bani Cafe, Tango, Malili Uligo, watching 24/7 Action Radio Bacolod. Thank you so much. Okay. Ana Sinora, mayong hapon, Tito Wilma. Action Radio, salamat. Thanks for the heart. Mo ka na, wala. Thanks for the heart. Okay, please liog tamyo kagawad timay kag Monet Lobaton sa Mambulak Silay. Yes, Sir Milialina. Maria Corazon Gumban, good afternoon, Tito Wilma, watching from Bago City. Shout out also sa kasin ko na si Girly kag si Girom sa Puro Kalumpang, Barangay Maaw. Thumbs up pa. Julie Militado Patrimonio, good afternoon to God bless. Okay, always pray, good, think positive, stay safe, and God bless you and your family. Yes, dear, likewise. Inday Feby Habagat, good afternoon man. Dali lang, gid, sorry. Balikan ko lang na karon, dali lang, ha? Ay nga mga anak mo, oo. Dali lang. Balikan ko lang na kanaton greetings, don't worry, na? Hasta lang tadaan na. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton,
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga estasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sumsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Kung man panyawan niya. Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Action Radio, Philippine Standard Time. Si Tito Wilma magabasa na sa sulat sa sininga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, Ang icon tay padala sa siniyang adlaw, Tagala Castiliana, mga kabalugid ko kadamo, das ang aton mga suki sa mga, sa aton sini mga suki.
sa La Castillana. So sa inyo dira, sigurado maulanon man yung panahon mayong hapon sa inyo. Ang isa sa ang atong sinitag padala sa iya sini istorya kag problema subong, nagapatawag siya sa ngalan Evelyn, no? Si Evelyn. Kag ang mensahe ni Evelyn nagasiling, Dear Tita Wilma, una, nagapangayo gid ako sang maayong hapon sa imo kag sa tanan nga nagapamati sa This Is My Life kag sa tanan nga programa sang Action Radio. Nakapadala nako isa ka best sulat sa imo sang una, Tita Wilma. Ginpasalamatan ko man ato. Subong, gusto ko magpangayo sang imo advice nga makabuligid sa problema nga ginaangkon ko subong. Tita Wilma, kabalo ka man nga nakapamay na ako, may maayo siya nga obra, may isa kami kabata nga 5 katuig na ang edad. Ang problema ko, ang problema ko, hindi ko kabalo kung paano ko suportahan kag padakuon sang maayo ang amon bata. Kay subong tita, naga-star lang ako sa tatay ko, pero napatay na siya. Nagabulig siya sa akon, halin sang magbata ako. Patud-tuod lang ta, sobra gid kabudlay sang sitwasyon ko, kag masubo. Tungod wala kanisang nakuha sa death kag burial niya. Tungod, amo inagin hambal sang manager sang akon magulang. Gintadalaan or ginapadalaan lang ako sang tiya ko. Kunya makasurvive kanisang bata ko bisan paano. Pero kung wala siguro ina, hindi ko kabalo kung ano ang matabo sa amon nga mag-iloy. Gintry ko man mapangayo bulig sa magulang ko, tungod wala nagid ako. Pero hambal niya, dako na ang utang ko, tungod sa grocery nga ginahatag niya sa bata ko. Ang bana ko, tita, wala na ko balita. Tugod sang naglakat siya. Wala pa ang pandemic. Kay siling niya, dito siya maobra sa Manila. Pero hasta subong, wala na. Tinaghalin siya sa iya obra nga maayo diri sa among lugar. Sa magulang ko naman, tita, abi ko anay. Ang iya pagbulig sa amon sa akon anak, pugot sa iya balatyagon. Wala gid ko nagapaabot, nga tanan gali, nakalista na. Masubo man, tungod. Wala man ako sang una nagadalok sa ila, sang panahon na may ara pa ako. Abi mo pa, kung ako lang isa, okay lang guro. Gamay guro mo. Masarangan ko ang kabudlay. Kaling gamay pa ang bata ko. Subo nga may pandemic, halos hindi man ko magkagwa tungod may ginabatsyag pa ako. Adlaw-adlaw nagatanaw ako misa kag novena sa TV para hindi man ko ma-depress. Kag mabuangit sa pagpamental sang akon problema. Tita, kabay nga matagaan mo man ako sang advice sa gina-experiensya ko para mabaton ko sang matawhay sa akon dughan ang ginahimo sang akon magulang kag ang pagpabaya sang bana ko nga nagpalayo sa amon nga duha sang akon anak. Ina lang Tita Wilma, pulaton ko kid.
Nagapasalamat, Evelyn Pang La Castiliana. Ahay. Sa imo, Evelyn, una-una, maayong hapon. May damo gid nga salamat. Pero, ay ho, mga anak. Muna ba lang kay sabi naton, okay lang. Without thinking, ang tanan gali, may bakin ang lang balikan naton, di ba? Masubo. Samtang nilabasa ko ang dinalan mo. Ang kaundan, tang imo sininga mensahe diri sa This is my life. Masubo pa nung dumon ang nagakatabo sa karon sa kabuhi mo. Pero, amo na siling naton sa tagsa sa aton lain-lain nga hitabo sa aton kabuhi, lain-lain nga problema ang aton ma-encounter, pero hinanglan magpakabakod gihapon kita, kag magapadayon kita. Di ba? Mas masakit pag yun, kasi masiling mo ng kabuhi kalibutan mo, mas masakit pag yun nga ang imo mas masakit na sa imo pagpati, sa imo bula pagpati, o sa imo yeso, ighalangop, ay nagabulig sa imo, nagapabatsyag sang iya kabalaka, ang nagabulig sa imo, very concerned sa especially utod mo pa, okay, wala kayo expectar, amo na gali. Daw ang gwa bala, daw hindi kaya niya utod, daw hindi kaya niya kadugo, di ba? Ang gwa daw amo niya. Nagabulig siya, pero ginaisip niya gali. Abi mula siya nagadalok sa imo. Sakit man naman, no? Pero sa tutuod lang, Inday Evelyn, kulang tawon ta mga nagakatabot sa atong kalibutan, hindi man lang ikaw ang nag-experience ng among sina ng sitwasyon, di ba? Pero sa lain-lain, o luanggid, pero lain-lain man nga mga instances. Kaya nga, halos sa kapamilya, may ara, utod, nag-aalalaway, utod sa utod, nag-aaway tungod sa mga propiedad, partihan na isang ila pananublion, sang amay or iloy nga napatay na, nadama mo na, di ba? Natural ina siya. Kaya isan ultimo na lang gani sa mga gamit nga nabilin sang iloy, may makinada, may lamesa, daawayan pa na, duma mo na ba na, no? Bukag ang bana mo man, kung daw kanami man, nagpadugang-dugang sa problema, daw kanami man, kaduloy. Para bilang nga, ay, ano to man, para man bala iya, mabalaan nga, may kapalpahan man siya, may kakulangan man siya, naglakat siya, pagkatapos wala yung pagbalik na, may nabilin di siya, wala mo nabila Inday Evelyn. Pero abi mo day, sa kabilog bata mo, kung tanawon gid, kung manikasog ka, sarangon mo, bisan mabudlayan ka. Kaya nga hinanglan magsakripisyo ka, mag-antos kita. Kung palangga naton bata nga hindi magmangin makaluluoy sa ulihin. Paisuga lang bala ang balatsyagon mo. Magpakabakod ka sa dalagan sang kabuhi mo, diri sa kalibutan nga puno sang pagtilaw, nga halos para sa imo, problema mo. Ganun ka doon nakita ako bala nga sobra-sobra gid ang pagpalangluya mo. Nga tungod, wala na si tatay mo nga nagabulig sa inyo nga dosang bata mo. Ang utod mo subong, amo nang ginahimo sa inyo. Wala kaya sa may mahimo, bala nga pamaagi. Kung paano mo, in case na, hindi na magbulig ang magulang mo sa imo nga babae, na bisan paano, wala ka man kwarta subong, damo man taagi siguro, nga maka-income ka, kag makabulig para sa inyo. Ada nakita ko nga prayerful ka man, no? Pala pangamuyo ikaw, padayon na ina. Kag magsalig ka, nga Diyos wala, di ka nagaduha-duha sa pagsabat sang pangamuyo mo. Kag hindi ka man magduha-duha sa imo pagtuo sa iya. Pero hindi lang sa nasiling naton nga mga muyo lang kita nga mga muyo, nga hindi kita maghatag aksyon sa aton ginapangayo sa iya, wala sabat. Hinahanglan, magpangamuyo kita, hulag man kita, kang makapaayo para sa aton. Kay nga, tuy-tuyan niya kita, nga maangko naton ang solusyon sa atong problema. Hindi man 100%, pero bisan paano, may mabatsyagan kita ang sabat sa atong ginapangabay sa iya. O hindi ba na? O, ay huo, itugyan mo sa mahal nga Diyos, ang tanan.
Kay siya ang magasulbar sang problema mo nga ginaangkon sa karon. Magpangamuyo ka sang hugot, wala sang kataka nga magpangamuyo ikaw adlaw-adlaw, kay nga inakabahin lamang sang iya mga pagtilaw sa aton. Kag sa tion nga walang puwasan mo ina, tagtuod, sunod-sunod nga grasya nagahulat sa imo. Damo pa nga blessing ang mga tag ni Lord sa imo. Hindi gid taya mag unsap sa pagpangayo, pagpangamuyo kang magpangayo sa iya bulig para sa aton. Pero kinahanglan magpanimuha. You should take care of today's problem yourself. Ang palaabuton, itugyang sa mga kamot ng atong Ginoo. Kaya nga hindi paghihatag sa Diyos ang mga pagtilaw nga ina sa imo, sa akon, sa ila, sa aton tanan kung hindi naton masarangan. Kabalo siya nga mabakod ka. Galing at gulang, kulang ka lang sa pagpakabakod, sa pagpanimuha. Walang puwasan mo ginang tanan. Ano man kabugas ang ginadala mo sa mga problema, pabatsyagan mo gid na kabahin na inis ang pagtilaw niya sa akon. Nga bisan halos do, masurrender na ako, pero hindi gid ako mag-surrender. Lord, ara ikaw nga magatukod, kag magauyat, kag magadako sa akon. Dukangan mo pag-gid. Kaya nga, kabalugid kita kung how powerful the prayer is. Diin ka, ding anong lugar nyo, di sa may, ganito, sa may La Castellana, ang pwede mo, mangita ka kilala mo nga makabulig sa imo, nga bisan paano, makitaan mo bala sang something, nga pwede mo makwartahan, na bulubaligya, wala ko ganito, kwarta, diskarte sa maay nga paagi. Hakwat, inang siling bilang nga, mahakwat ka, ibaligya mo, ganansyan mo, lusong ibalik mong kapital, basta may ara lang ka mo. Kung masarangan mo man amang labada, okay man. Pero kung daw mabudlay gid sa imo, bisan extra ka lang nga, makapanglimpyo sa ilabalay, makapanglaba o manglimpyo sa ilabalay, nga puli ka lang kay may bata ka. Bisan ano lang nga paagi, basta sa dungganon nga paagi, kag makadalayaw nga paagi. Hindi sa mahapos na paagi. Ang pagpangamuyo isa gid ina sang pinaka-importante. Kay nga ara siya nagapamati sa aton, nagatanaw sang aton ginahimo, gapamati sang aton ginapangamuyo sa iya, ara gina siya. Kung nasiling bila naton nga God listens and God will provide. You must do your part. Act for it. Aksyonan mo ina, kay tuytuyan niya ikaw. Na, paamo lang na bala. Sabay pa nga bisan paano, ang akon sini nga na-share sa imo, karon nga hapon, makahatag sa imo kabakon. Makahatag sa imo determinasyon, makahatag sa imo encouragement nga, magbangon ka sa imo sitwasyon, kag hindi pa matapos ang tanan. Pabag-inin da si manang mo. Kung mabulig siya, padayuno niya ang paglista sa tanan, pero hindi ka magsalig sa iya. Maninguha ka, bisan paano. Kag kung maka-income ka na magsasabi, tama ba yari? Nang ara, mahatag ka 100, kung may ara ka ng income, amat-amat, mas mayo na lang ina na may mabayad ka sa iya sa wala. Hindi na lang, idala si manang mo sa prayer mo, dala si manang mo sa prayer mo, para nga, ang kaluoy, ang pagpalangga bilang utod, mabuhi sa iya balatsyagon. Nga madula inang iya nga listahan. Hindi nga madulang listahan nga madula ang iya ginapanglista sa imo kag iya balaga na, ay inibuhin ko na nindot pinakaluoy sa akong mga din pa. Wala iya imposible mo, di ba? Okay, Evelyn, ina lang ang mahambal ni Tita Wilma sa imo sa imo sitwasyon sa karon. Never stop praying. Ara lang si Lord all the time para sa aton tanan. Sa inyo mandara, sa iban nga nagapamati kayo nagaupod sa aton karon nga hapon, pwede kaya share nyo man inyo mga istorya sa kabuhi, problema nga inyo ginaangkon, experience sa karon nga pandemic, problema man o kung nakahatag man inspirasyon sa inyo, pwede ninyo ina mapaambit diri sa aton
programa sa My Life, kaya na magamit man sang iban sa ginato ng mga palangga ng mga tagpalamati bilang palahinandigan nila sa adlaw-adlaw na tanan. Pagkakuha man sila leksyon, di ba? O pwede ninyo mapadala diri sa My Life, DYEZ, Action Radio, Will Rose Building, Burgos Luxon Street, Bacolod City. If not, pwede sa social media. No? Kung may Facebook account ka mo, search nyo lang Facebook account ni Tito Wes. Pwede nyo na mapadala sa akon. No? Send message, click nyo, padala, mabato ni Tito Wes sa akon messenger. Wala sa may makakita, wala sa may makabasta. Na hindi man na mag-appear sa inyong wall, hindi man sa akon wall. Okay? Yes, Tita Wilma. Action Radio, Philippine Standard Time, alas 2:27 na. Relax. Magabalik pa si Tita Wilma pagkatapos ang silang ng mga importante ng mga commercial. Business development executive in the nutritional supplement industry for over 17 years. Namyaw naman si One Tawe. supplement I personally recommend is Life Extension Vitamin D3. I choose sa Facebook, gawpod sa aton online. Kay Athea Kim Eriman, sa imo salamat ha, maayong hapon. Kay Ella Natibuok Ikina. Thank you, kid. Martin Aliling, good afternoon, Tita We. Kindly greet sa ilan ni Ma'am Star Mayo with Doc Matt Mayo sa Rochester, Minnesota. Ma'am Chinky de Lagdon. Upod sa puwal sa mansang ARB community. Madamo ganyan salamat. Yes, Sir Alex Montesa. Okay. Ma'am Officer, Gina Officer, good afternoon, Action Tito We. Yes, thank you, kid, for the heart. Richelle Fulgencio, Susana, mayong hapon, Tito We. Ga-monitor lang kami dito sa barangay Pandanon, Diaz B. Good PM, Tawi. Present kami gihapon diri sa Zelen Homes. Kami ni Thelma Iguico, Jennifer Hormigos, kag Lydia Chua. Stay healthy always, ha? And God bless you and your family, Tito We. Salamat, gid Ma'am Virgil Pinda, kag sa inyo mantag sa kapamilya. Sir Armando Cabiles, nag-aupod sa ito on live. Kamusta na, sir? Abaw, salamat, gid sir, na? Daw maulan di Tita We sa La Carlota, hambal ni Ana Sinuruho. Girl, kay nga, may ara. Low pressure area. Kag ang aton malaay ta sisi na. Good PM, Tita We. Present ka ba? Yes. Nag-react man si Ma'am Thelma Iguico. Virtual Pinda, salamat, Diverts. Kag Tita We. Mayong hapon. Dira sa may Morsha. Ano na daga na inyong lugar? Hindi, Melanie. Baga upod sila. Live karon yung hapon. Dira sa may masaka. Akan sila yan. Paamo ko na. Sakan sila yan. Mayong hapon lang dira. Okay. Hindi, Melanie. Kamusta lang da sa kabataan? Kamusta lang da sa kabataan? Kag sa magluwas sa kabataan kay Liper sa ihada komandera kamusta lang dira kay sa inyo tanan pamati gid on and off Tito We sa barangay 35. God bless you. And Action Radio Leonesa Ilban Buena. Nini Kabates and family dira sa Masulugan laon gaulan man da sa inyo ne. Kay Bonsai, good afternoon lang. Ara man nag-upod sa itong live si Miss Margie Haniva. Kamusta? Mayong hapon lang. Na? Okay, stay safe man na, Che. Julie Militado Patrimonio, good afternoon, Tawe. Katahom gid sang advice mo sa imo letter sender. TY, kabay pahimuon niya ang gin-advice mo para di na siya mabudlayan mo o balaki ka budlay mga among sina ka mga sitwasyon ana. Lilibeth Hakulbi payo mo mayong hapon sa tanan watching from Kuwait. And good morning sa imo dira sa Kuwait. Kay Inday Chini Sulgon mayong hapon Tito Wilma dira sa may na daga ni Tita We, Valladolid, no? Sa mga listeners natin dito sa Valladolid, mayong hapon lang, kag may damo, nga salamat man sa inyo, na? Ara sila, hindi na. Angelo Velez, Tita We, pag-wait ko lang da family ko sa Silay City, watching from Singapore. Yes, extra safe ka man dira, ha? Kay Angelo Velez, sa pamilya ni Angelo Velez dira sa Silay City. Good afternoon kay Ara. Kuno sila nagapamati kag nagaupod man kay Tita Wilma diri sa This Is My Life. Salamat, kid.
Okay, relax lang ka mo dira, anay. Balikan pa ka mo ni Tita We pag may time, ha? Okay, thank you, kid.
Padayong si Tita Wilma alas 2:37 na Action Radio Philippine Standard Time. Ano naman ang akong sini nga ma-share sa inyo karon nga hapon. Anong mentionar ko kay Ina tawa? Di ba na mentionar mo kay Ina? I'm sorry. Ang bugnay. May bugnay, sabihin ko may bugnay. Kamuda nga tanong sa inyo. O ang iba na ginatanong na nila subangan nila balay kay kiyon nami ko no mamunga nga nagabululong ay lang ko no gatag suwerte no iba na sa likod balay kanami din man makita mo no ibang lagod-lagko pa na baw kanami pa na sang kulor sigurado no familiar sa iton mga palangga nga mga tagpalamati kung ano ang bugnay. Ang bugnay ang iya scientific name is Antidesma bunio. Bugnay. May ibang ginatawag sa Tagalog, ano na siya? Bignay. Bignay sa Tagalog. Chinese laurel, na may pag itawag sila nga Queensland cherry. Iba naman ginatawag nila salamander tree, salamander tree, but ano na gani? Hindi ka mang sa kahoy, iba lang salamander. Hindi ko manumuman. Pero kung sa bibig ko, wild cherry, yes, wild cherry. And isa pag ikatawag sina Koran tree, mga international name yan eh. Pero, naka-interest ko kay may pulos man ni siya gali para sa aton. Mapusnan taman siya gali para sa aton ikaayong lawas. Abi ninyo, gabulig man siya panami isang inyo pagtubo sa inyo buhok. Ang bugnay, kay may compound siya nga ginaangkon, nga makabulig yan sa pagpalambo sa inyo buhok, kag pagpalagtob na. Healthy bala na may ara sa substance nga flavonoid kinin kag prothionidin na flavonoids meaning nami man siya para sa mga may cancer. Kabulig na mo no nagabulig man ang bugnay sa detoxification maka-release makapagwa sa mga toxins nga hindi nami para sa inyo lawas magkahatag balatian. Si masarangan na iya nga ma-detoxify sa bugnay. Particular gid nga ma-detoxify sa bugnay amo ang colon o kon ang kinain. Ginatawag siya as tradition nga colon cleanser. Nami man siya sa digestion na pangpatunaw sa inyo mga ginakaon. Magluwas pa ginatawi ano pa gid. Manami nga source ng antioxidant. Kaya nga, may ara siya catechin, nga antioxidant properties. Hapos lang ang paggamit mo na. Pwede mo kaunon ang bunga sa bugnay, pwede mo man mahimo nga tea, no? Lagaon mo ang bunga or dahon, himuon mo nga bugnay tea sa kag may ginaangkon pagid siya nga mga nutrients, may calcium man siya, may iron, niacin, phosphorus, may ara man siya thiamine. Compared iya sa ibang mga prutas, damo pagid siya sa mga sustansya man nga mabulig sa aton ikaayong lawas. Para man sa imo healthy nga liver, kay good detoxifier siya gani sa nga atong semicolon, di ba? So, ginapahagan-hagan man sang bugnay ang pag-damage sa imo sini-atay na nami din man siya, no, tawe? Ara, pagyad. Kung nag-experience siya ikaw sa UTI o kung urinary tract infection, bagong kita hilanaton ka na dayon, laga lang bugnay, ina ang tiyaasan bugnay, amo na siyang isa ka natural home remedy. Kung nag-experience siya ikaw sa urinary tract infection, nagapanami pa sang imo sa skin ang bugnay tree or bugnay juice. When we say bugnay juice, ang bunga naman na iya, nami gali siya. Kag, adi pagid, nagabulig pagid sa pag-manage ang imo blood pressure na makahatagid benepisyo kung nagagamit ikaw o nagainom ikaw sang bugnay tea or bugnay juice. Ginapabaskog man niyang imo immune system sa mga gusto pagid mag-weight loss, kung gusto ninyo nga magmulumagan kag maggamay-gamay ang inyo lawas, yes, ara, himuan yung nga tea adlaw-adlaw, bugnay tea para sa inyo. Kay nga, hindi ka makakaon damo jutay lang makaon mo, feeling mo busog ka na.
Magluwas pag nagabulig pagid sa inyong heart nga mga healthy. Nagabulig relieve sa constipation sa mga hindi makapupo, budlay kid, iba nagakalipong ara. May laxative effect ang bungnay na ang bunga sang bungnay na nabi gina kaon ka sang isa ka pungko nga bungnay mayo kung paamo ka kag yes, sa mga diabetic naton nga mga kauturan gina-management sang bungnay ang inyo sini mataas nga blood sugar. No nami siya. Silang gid sang bungnay kay gina-regulate niya ang inyo sini nga blood sugar. Kadamo gali sang iya mapusunan, no? Mapusunan ang bungnay para sa aton. Ibang ginatapas nila, hindi. No? Kung may mangayo, hindi ninyo pag-idalok. Kay buot silingon, hindi. Kamu dalok sa pagpaambit, kay makahatag sang kaayuhan sa aton, ikaayong lawas. Ihatag ina, kay kung nagahatag ikaw, mangin maalwan ikaw, kay madamo pagid nga blessings ang mabaton mo in return. Okay na tiwe, no? Ang bungnay, so nabalaan na itong bungnay, gali, very useful man para sa itong ikaayong lawas. Alas 12:44 na Action Radio, Philippine Standard Time, sa ilo tatit sa naman, no? Sa atong sini horoscope, para iya karon nga adlaw, Huwebes, Setyembre 15, tuig 2021, 16 na tawe. Huwebes karon nga adlaw, Setyembre 16, tuig 2021. Okay, para sa itong sa ni horoscope karon nga adlaw unanay manamyaw ta. Happy birthday sa mga nag-celebrate ng ila birthday today. Happy birthday Jocelyn Alujado. Yes, happy birthday Jo. Stay safe, stay lovely and beautiful. Pamo ka na, stay safe always. Amal blessings na. Kag happy anniversary man sa GMG. Kung gusto niyo, pwede ka muna ka-order. May delivery man, di ba? Yes, happy anniversary GNG. Din yan ninahamtang tawe. Ara lang sa atuba. Sa Lacson Street na atubangan sang Philippine National Bank Lacson Street sa main gate na sa nga PNB. Okay, titawe. Lapit sa lagyan. Paamo ka na. O na nga zodiac sign para karon nga adlaw Virgo. Mga Virgo na tawag gusto 23 tubog Setyembre 23. Kung may negosyo ikaw, Virgo, tinami, mayong plaga sa negosyo mo. Trabaho mo, maayong performance mo kung may trabaho ka. Kag hindi man mangin malayo. Nga makaangkon ikaw sa maayo nga income. Kung may kabataan ikaw, makabulig sila para sa imo. Tungod active sila, hands-on sila sa kung ano ang imo pangitan-an, imo trabaho. Ikaw ang ila mentor, ikaw ang model para sa ila, yung nasunod kanila. Gani ipakita mo, Virgo, nga maayo ikaw nga ehemplo para sa iya. Siling sa ila, singan maayo ikaw nga halimbawa. Mas wati mo nga numero Virgo, 9:36, just 8 kag 28, pearl white is your lucky color. Yes, ang mga libre naman, Libra, Setyembre 24, tubtub Oktobre 23. Libra, respetuha man ang imo palibot. May respect the nature. Focus ikaw, focus ka sa mga tanom dira, kung paano mo palambuon, paano mo patambukon, paano mo pabungahon, kay pabulakon. Kaya nga, kung mahimo mo inakag namin ilatubo, ay, may bunga gid. May i-harvest gid ikaw sa palabuton. Pareho mo na sa imo pagpaninguha, kung mapisan ka, may bunga gid ang pagsakripisyo mo sa ulitin. Pero kaon ka man utan kag prutas, libra, sa imo horoscope, halungan mo man lawas mo. 10-41-28 kag 12 mga masuwati mga numero, magenta red is your lucky color. Yes, ang mga Scorpio. Ang mga Scorpio na taong Oktobre 24, tubtob, Nobyembre 22, mutual aid, ang purpose ng imo sini negosyo, makabuling man. Amo ina makahatagdugang kag makapatubo pagid sa imo mga resources. Dugangi pagid ang imo determinasyon para dira Scorpio. Mas wati mo nga mga numero 47, just 8, 25 kag 22. Cobalt blue is your lucky color. Sa ilo kita sa zodiac sign nga Sagittarius, ang mga Sagittarius, Nobyembre 23, tubtub Disyembre 21. Posible. Ama sa mga singles, ini nga Sagittarius, may posibilidad nga mapakasal ikaw karon nga tuig. Ina kung single ka ha,
Pero do ka nami man sang dalagan sang imo sini nga relasyon na naka-LDR ka. No? Long distance relationship to padayon na ina. Na? Pero isa lang mabalita ito, ang komunikasyon na kinanglan importante dito. Sagittarius, mga masuwati mga numero 47, 18, 22, 35. Shocking pink is your lucky color. Tag yes, Capricorn, ang mga Capricorn naman ito, Disyembre 22, Subtub, Enero 19. Ipakita mo ang imo kooperasyon. Capricorn, pakita mo ang imo kooperasyon, ipakita mo man ang imo pagpaambit sa imo trabaho, sa negosyo, sa sulod sa panimalay. Ang imo bala mga personal choice, Capricorn, amo na makabulig sa imo nga mag-ayuhan ka sa ulidin. Mga masuwati mo nga mga numero 11, 35, Justice Ace Card, 52. Mocha Brown is your lucky color. Yes, sa mga Aquarius, Enero 20, to Pebrero 18, Aquarius, ang imo pag-reveal o kung pagbulgar sa kamatuoran o kung ang pagsugid man sa imo sang kamatuoran, kinahanglan i-share mo ina sa kadamaan kung para sa kayuhan. Pero, kung daw kabulubudlay gid batuna, hindi ka madulaan sa paglaom. Mga sila nalalaban lang, go lang, padayon lang, Aquarius. Pakabasod lang. Mga masuwati mo mga numero 13, 28, just 58, kag 10. Citrine yellow is your lucky color. Ayun ang unang gabahin sa pagbasa natin sa mga zodiac signs. Para man sa inyo, tag sa horoscope sa karon nga hapon, yun sa Elban Buena, mayong hapon ng dera. Okay, mabalik pa si Tito Wilma pagkatapos man sa pila ka mga importante nga mga commercial. Panamyaw pag si Tita We, na Indaru na rihida Travara, man siya nagaupod sa akton karon nga hapon. Hi and hello, Rons, no, dira sa May Valladolid. Tuto Edward Espiliugo, no, Tuto Edward Espiliugo Jr., gaupod man sa akton live. Good afternoon, stay safe man ikaw. O dira naman sa May Maaw, Erwin Dicatoria Gonzalez, good afternoon. Good afternoon. Kuno ka pamati man sila dito sa Maaw. Kamusta mo man kita kay Inday Giselle Franco mayong hapon man. Mayong hapon, Tita Wilma, ito pinasugaton. Gamonitor lang kami din ni Tatay Teddy. Thanks. Okay, mayong hapon dira. Jihan Shane Kanha, Zodiac Sign, Gemini. Sa second part ng ato, just wait may na. Sir, at this, thank you kay Juyo. Makayan, mayong hapon action, pa-shout out sa Makayan family, Gonzalez family, at Descarten family sa San Carlos, sa mga taga San Carlos dira mayong hapon. Paliyong mangko patamyaw Tita We sa ilan ni Sir Noel Amar, Ma'am Jean o si Sir Ma'am Leda, Zamora Yamagishik kag Mr. Melili Oligo. Salamat kit. Salamat man ko no halin kay Melili, Sir Alex. Good afternoon, Tito Will. Maaari kami gyapon ni Nanay Isabel ga monitor. Halina kay Sir Ed sa my Victoria City for sure. Diba? Ara lang sila kasi nabtinay. Ma'am Feby Habagat, good afternoon, Tawe. Yes, salamat. Gid kag salamat. Di matapos ko salamat ni Tawe sa inyo. Kag syempre mayong hapon lang daara sila Tawe nan. Thank you gid sa heart gigin send ninyo kay Tita Wilma. Lilibet Hakubi Bayumo, kay Maria Dolores de la Rama, good afternoon. Thank you man. Grace Veronica Nefras Kadumon, salamat man. Maria Ana Buendi, Ati Kim, salamat. Maria Corazon Gumban, may hapon, salamat. Inday Blaza, salamat. And thank you, kid. Wow, salamat Bells Cuenca, thank you, kid ha. Kay Roselia Seridon. Kay Edwin Pantaras, good afternoon. Connie Esparecia Labaniego. Roderick Alcantara, salamat man. Kay Bong Panhilason. Mayong hapon. Avelino Ramos, good afternoon. Glenda Rose Rodriguez Baynosa, good afternoon man. Kay Mary Chin.
Eboy Sarabia, yes, salamat, no? Kay Noel Hichanova, good afternoon. Jan Mark Mendoza, kay Diding Alojamiento, salamat gid. Martin Aliling, yes, aralan si Tita We always. Gabriel Midalye, salamat man. Kay Franklin Telohio, Rosa Basova, kay Joan Mill. So enough lang na ahanay ha. Salamat gid sa inyo. Radio Philippine Standard Time. Padayo na si Tita Wilma sa ikaduwang nga bahin sa pagbasa natong sa mga zodiac sign para sa iton horoscope pero nga adlaw. Pisces na kita, Tita Wen. Sa mga Pisces, amoy ni mga natao, Pebrero 19 to Marso 20. Pamati sa imo horoscope. Tanan kita ang tagsa-tagsa sa aton, may tagsa-tagsa nga ikasarang. May tagsa-tagsa iya ka abilidad. Gani, hindi mo pag-ikumparar ang imo ikasarang sa masarangan sang iban. Hindi mo na ipag-ikumparar. Kaya may ara nga mahimo niya, hindi mo mahimo. May ara nga mahimo mo, hindi man niya mahimo. Diba? Ang importante lang dira, Pisces, is magbuligay para sa kaayuhan. Okay?
26, 28, 18, kag 13. Mga maswerte ninyo nga numero prizes, 1 million red is your lucky color. Aries. Ang mga Aries naman, Marso 21 tugtong Abril 19. Abo happy si Aries sa pagbaton sang bakuna. Ay, nagpa-vaccine ikaw. Pero actually, kinahanglan din man ina sa karon nga panahon. Nga kinahanglan halungan ang ikaayong lawas. No? Kinahanglan proteksyonan. So, salamat man sa imo. Halong lang pagyed ko no sa imo kaugalingon Aries no sa imo horoscope ang paghalong din. Mas wati mong pagyed nga mga numero 15, 22, 36, kag 7, Emerald Green is your lucky color. Ang mga Taurus. Taurus, Abril 20 to Mayo 20. Taurus, ang imo ba lang ang mga social connections. Amo inang imo mangin final resources sa pagpundar sang plano mo nga tukuron. Ano ang ginaplano mo para sa kayon? Basta para sa kayon, okay din na iya. Mas magpangilala ka sa mga tao nga makabulig para sa imo. Basta maayo lang ang imo katuyuan, maga-successful ina. Para mas wati mga numero Taurus 22, 30, Justice, Chapitag, 11. Fine blue is your lucky color. Yes, mga Gemini naman, pamati mga Gemini na tao Mayo 21, tugtungod ng 21. Ano man ang imo ginaangkon sa karon, mas mo pagid ina nga mapauswag. Ilabi na gid kung matun-an mo ang sistema pamaagi sa nga ginatawag pagka reseller. Ara dira ang swerte mo Gemini. Mga maswerte mo pagig nga mga numero 7, 25, 32, Justice 8. Cinnamon brown is your lucky color. Cancer, Hunyo 22, tugtog Hulyo 22, mga Cancer. O madugang-dugangan pagid ang imo source of income abado maayo, very resourceful si Cancer. Pero hindi mo gid pagkalimtan ang pagpasalamat sa nagabulig sa imo. Tag ang ara sa kaitaasan. Mga masuwanti mo man nga mga numero Cancer, 11, 46, 27, kag 8. Lucky color, lavender. Tag ang katapusan neto ni zodiac sign Leo, ang mga Leo, Hulyo 23, tugtog Agosto 22, aba may guidance ka sa kada ginahimo mo. Na? Ang imo pamilya, ara sila para sa imo. Gani, tagaan mo sila importansya, hindi mo sila pag-ibaliwala. Kung may ibulig ikaw, buligan mo Leo. Mga maswati mo nga mga numero 7, 25, Justice 8, 51. Sky blue is your lucky color. Nabatian nato na itong zodiac sign para sa ating horoscope karong adlaw Huwebes, September Justice 8 to 2021. Nanay Flor, Tatay Greg, maong kamayong hapon ng dira. Kay siyempre kay Feli Perez, dira sa La Carlota sa Bugusman nga pamilya. Dira man sa may Erureco sa Mandalagan. Kay Nanay Marit Alvaran, kay Rosie Dukay. Ang aton 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. So, Emperata, batok sa COVID-19. Orasyo Emperata batok sa COVID-19.
O maluluyon kag mahinuklugon nga amay, kami nagapalapit sa imo sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo pagtabang batok sa COVID-19 virus nga nagtunglag sa kadamuan kag nagutas sa mga kabuhi. Kami nagapangayo nga imo kami tamdon sing may paghigugma kag sa imo makaalayo nga kamot. Dulaas sa amon ang kahadlok sa masakit kag kamatayon. Ipanumbalik sa amon ang paglaom kag pabakura ang amon pagtuo. Kami nagapangamuyo nga imo tuytuyan ang mga tao nga gintugyanan sa paghimo sang bulong sang sining balatian agud matapna ang paglatom sini. Kami nagapasalamat sa natukiban nga bakuna nga nahimo paagi sa imo pagbulig. Bendisyone ang aming mga pagpanikasog sa paggamit sini mga bakuna sa pagpauntad sang pandemya sa amon pungsod. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod nga nagaobra para sa ikaayong lawas. Kabay nga ila maalagaran ang mga masakiton sing may kasangkol kag kaluoy. Hatagi sila sa ikaayo sang ila panghuna-huna kag lawas. Kabakod sa ila panugyanon, pagdampig gikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit. Kabay sila, mag-aayos sa gilayon. Amligi ang mga nagatatap sa ila. Hatagi sang kapahawayan nga dayon, ang mga nagtaliwan na. Hatagi kami sang grasya sa sining mga tion sang pagpanghangkat. Agod kami magpanikasog para sa kayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kabay ang amon pag-ulikid kag kaluoy sa isa kag isa, magbulig sa amon sa siningtion sang krisis, kag magdala sa amon sang pagpanibago kag pagpakasantos. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Hesukristo, imo anak, nga nagakabuhi kag nagahari sa paghiupod sang Espiritu Santo. Diyos sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Sa imo panabang nagadangop kami umahal nga Iloy sang Dios. Hindi pagtamaya ang amon pag-ampo sa amon mga kinahanglanon. Kundi ilikaw kami sa tanan nga mga katalagman. O mahimayaon kag bulahan nga Birhen. Amen. O mahal nga Birhen, ikaayos ang nagamasakit, igampo mo kami. San Jose, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. San Sebastian, igampo mo kami. Kag madamo gid nga salamat sa inyo pagupod kay Tito Will magkaroon nga hapon sa pagpangamuyo sa orasyo emperata by to sa COVID-19 hindi kita sini maguntat sa pagpangamuyo na kay syempre aton mag 3 o'clock for your salamat gid sa inyo. Fernando Bongbong Narciso gapod sa itong salamat man na salamat gid sa inyo kag sa mga teachers dira sa Camilo Unidos. Good afternoon mga ma'am. Si Inday Namya kag si Nini Fatim Salanap, kag si Miss Adoracion Rosine, Josephine Jusera, ma'am, good afternoon. Salamat gid sa inyo pagupod kay Miss Cherry Alinbo, kag kay Miss Marife Navales. Salamat man ba siling ni Inday Rona Rida Traba. Okay man akong horoscope, cancer. Okay, Alex Montesta, siling niya, Christmas time is here. Yes, speaking and Christmas time sa aton i-countdown, Tito Wilma, ano na lang, 100 days. Antes mag-abot ang adlaw sa Pasko, Disyembre 25, kag 107 days antes siya ang New Year, kag i-welcome neton ang Enero 1, tuig 2022. Pero si Tito Wilma wala na sa panahon, gani kita magpaalam sa iton pagpangalagad sa This is My Life para karon nga adlaw. Ang ito naman Bible verse for today nga dilin sa inyo halin sa Colossians chapter 3 verse 13. Bear with each other and forgive one another. If any of you has a grievance against someone, forgive as the Lord
4K. Salamat, Gid. So, buwas na naman kita mag-updanay. Standby sa matahong mga drama, mensahe sing paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang inyong mabatian, isa ka binayaran nga programa. Kung anuman ang ginhambal sa natungdan, wala kahilabtanan ang tagdumanahan sining waragwagan. Madamo gid nga salamat. DTX 500 Health Alert with Dr. Ramil Uy. Sa tanan naton nga mga suki nga tagpalamati, welcome na sa palatuntunan. DTX 500 Health Alert. Istoryahan ta ining nanungod all about your skin. Kag paano makabulig ang antioxidant. Kasi ling sila that beauty is skin deep. Of course, ang aton panit amo ni ang makita sa mga tao no. Kung hindi ta pag-alagaan aton nga skin, nagasag, naga-wrinkles, nagalaway, nagakulubot, sunspots, kalaway man sa aton lang tawon, no? Now, ano pala ang mga dapat to ibaloon sa aton nga panit? Don't you know nga aton panit ga-act as barrier and sila namon Sir Boy Sulweta gani we thought a while nga pinakabugat nga or pinakadako nga organ sa lawas is the liver. Panit gali, no? Panit because Isyo. Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.